Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Mayong hapon sa ato mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta mga ka-aksyon naton sa Sabado man nga edisyon sa programa This Is My Life. Sa subong nga hapon, maging kaupod ninyo ini si Inday. Talos man temporaryo sa regular nga ang kurwaman Tita Wilma Sugaton. Kamusta mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa ilayatag sa man ka mga transistor radio and sa mga ka-aksyon man naton nga naga-monitor via Facebook Live. Na? Welcome back kuno kay Inday. Welcome back lang sa makitaan nyo nagid sa may Facebook Live. Na? Nagigad ti audio lang ang inyo nga makita ti subong si Inday balik nagid makita nyo ng ako nga giho-giho di. Pati Okay, kamusta mga ka-aksyon naton sa subong man nga Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Medyo ang aton nga langit subong nga no, hindi mapakitan, kapaang, pero nagato pa ang ulan. Ha? Pero sang sini naman yung tinion, ara naman ang medyo kabugnaw naman. That's why nga naga-jacket ko sa buwan. Ha? Sige, sa mga ka-aksyon natin nga naga-monitor via Facebook Live, gay-dugay lang kamuha, no? Pangbasahon ko lang ng inyong mga messages. Pero antes ang tanan, diri kita anay sa aton man nga, lakat yasang panahon. Kay ang lakat sang panahon sa karon si tropical depression na Fabian na napabilin sini ang kabaskugon kag ti sa sulod sa 12 oras may posibilidad nga mangin or magasaka pagid ini as mabasko pagid ya no kay do nagakusog pagid sa iya gali iya nga ining bagyo nga si Fabian. So magalong-halong kita no. May posibilidad nga mangin tropical storm ining si Fabian sa sulod iya sang 12 oras. Kay ti base sa monitoring sa pag-asa napabilin sini ang iya nga kabaskugon. While ginausoy ang direksyon nga aminhan nakatundan no sa bahin inisang West Philippine Sea. So amo na nga ang impact man diri sa aton maburubugnaw no ang aton nga mabatsyagan. Pero diri sa Western Visayas dala na dira ang syudad sa Bacolod diri given maka-experience kita sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod man sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Kahasarangan tubtub mabaskog naman nga hangin ang mabatsyagan sa bugos nga isla sang Negros. Kag sa kainas sang aga no alas 5:30 sa nagbutlak ining si haring adlaw kag alas 6:10 naman iya karon sa gabi ang pagtunod. Ang aton temperatura yara naga-range sa 25 to 32 degrees Celsius. So, sige, 1:37 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba na ang mga istoryahan naton sa subong iyang hapon? Wow, speaking of Delta variant bala, no? Ang iban sa tunti ga yuhum-yuhum lang, galahog-lahog lang kung kaisa, ano pag hindi ko masunod sa Delta variant. Pero ang aton iyang mga health professionals, nagalibog ng ulo, kay man back to basic naman sila, kay kinahanglan nila nga i-monitor naman ini, i-monitor naman ining panibag-o naman iya. Actually, hindi siya nga
as in nga panibag-o, no? Sorry. No, hindi siya nga literal nga bag-o, kundi may ara na siya sa nga mga record, mga previous nga mga record. Ang bag-o diri nga ginatawag is ang iya sini iya nga ikasarang, no? Sa saylo-saylo, no? Sa kada individual. Ay di ba ang Delta variant, no? Amo ni siya ang ginpahayag iya sang World Health Organization nga mas makalalaton, no? Mas makalalaton kay bangod man sa pila siniya ka mga sintomas man nga mabatyagan sang isa ka tawo. Actually may nabasahan ko diri, no? Angod sa sining Delta variant kung ano ini siya ka mas transmissible, galing kay naglabay lang to sa akon timeline kay ina. But anyway, no, dari kita kay man sa subong iya nga adlaw ging confirmar ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga subong na record, no, ang ikaduha nga napatay bangod iya sa Delta variant sang coronavirus, no. Ang Delta variant nga ini una na-detect dito sa pungsod India, no? Nagpila naman ka mga nasyon ang naka-record ya, diba? Kag diri sa Pilipinas sang kahapon lamang sa mabasahan man naton nga may 11 ya ka mga local, no? Alleged na local transmission or local case. Now sang sining Delta variant, pero inakaron is ginausisa pa, diba? Inakaron ginausisa pa sa nga aton iya nga mga health professionals. Kag suno kay Vergere, Amalia, ang ikaduha nga napatay bangod iya sa COVID-19 or COVID-19, sorry, Delta variant sa COVID-19, amo ini ang 58 anyos nga babayi. Nagbatsyag sang sintomas 5 ka adlaw halin sang nagpakonsulta. Kag pag-abot sa emergency room ay malubha ng iyang nga mga kondisyon. Kag didto man siya ginbawian sang kamuhi. Kag ti subong i-check pa sang DOH kung bala ining napatay is nabakunahan na batok sa COVID-19. Kaya syempre may mga panibago naman na nga records if halimbawa nga indeed nabakunahan siya, nakakompleto siya sa nga duha ya ka doses, na kung ano man dira ya nga sahi sang vaccine if ara gid man nga ginbakuna sa iya. Ang isa pa gid naton ka balita ining paandam, na sa mga eksperto, actually kapila na ni ka beses nga pahanumdom sa aton, na ining mass gathering nga ginatawag or even gani mga simple lang, mga pila lang kamudra kabilog nga nagatipon-tipon is kung mahimo pa lang hindi dapat paghimuon, no? Kay mangin posibilidad ini sa ginatawag super spreader events or meaning kung sa aton di damo to di festival mo di subong nag-uso ni ginatawag nga laton-laton festival, no? Kung magpakatiga pagid sa gihapon. So ini ang pahanumdom paandam sa isa ka infectious disease expert nga kung mahimo, no, kung mahimo likawan, no? Likawan ang mass gatherings tungod ini ang mangin halinan, no, sa nga super spreader events. So kay Dr. Ana Ong Lim, isa ini siya ka infectious disease expert kag miyembro man sa Department of Health Technical Advisory Group, baya kinahanglan wala sa mass gathering nga tungod bisan magagmay lamang, no, mga small gatherings sa pamilya o kung work groups, may potensyal ini nga makabig super spreader events. Suno naman iya sa Department of Department of Interior and Local Government, may 522 ka persona na naglapas sa mass gathering. Halin ini Hulyo 6 tubtob 11. Madugang pa kamuda 522, dugangan nyo pagid na maluoy kamo, na. So madumduman ninyo ginaprubahan sa to sa interagency task force, na, on for the management of emerging infectious diseases nga magkagwa, no, sa pinili man nga mga lugar ang mga kabataan 5 ka tuig pasaka sa mga lugar nga ginpaidalom iya sa General Community Quarantine kag Modified GCQ.
galing ini ginabi-abi man sa pila mga ginikanan pero diri sa Bacolod I think do nagka-issue ini no kaya ang iban yung mga ginikanan ti gusto na nila palagawon ng ilang nga bata pero ti ang aton yang lokal nga official mga local officials diri sa Bacolod nagasiling nga kung mahimo pa lang hindi lang danay kay ti ara pa sa gihapon ang presensya sa COVID-19 diba magluwas na lagi guro kung kinahanglanon diba di man siling nga for the sake lang nga makalagaw na di ba kay importante ini nga kinahanglan naton magsunod kay di syempre aton man di no kita man di gyapon kita man gyapon ang maantos di ba di man kita gusto nga isa sa aton nga pamilya is tapikan sang COVID-19 gusto mo na how ikaw matapikan sang COVID-19 tapos ikaw man ang maglaton sa imo yang pamilya di ba so dapat amo na kinahanglan naton yang kung mahimo kita mismo ang halong no kita mismo ang maghimo sang tikang agud malikawan ang ginatawag nga mga super spreader events or ang paglatnanay bisan mismo sa sulod lang sang balay kay kabudlay ginaingadaan amo na gani nga madumduman nyo subong lang ko din nakitaan nyo naman liwat diba subong pa lang ko nakabalik makitaan ninyo nga nagahambal gid mismo no diri sa booth sa nga Action Radio Bacolod given gani nga isa kita sa close contact no sa isa man diri namon kaupod so ti inaiya pasalamat lang ko no pasalamat lang ko negative ang akon nga result ti how much more no ang mga kaupdanan dira ninyo sa sulod balay di ba ikaw for example nagpositive ikaw pila ka mo kabilog dira sa sulod sang balay 5 ka mo abi malatnan mo man na sila may kabataan pa kabudlay na amo na ang dapat panumdumon naton mambalang kita nga ang COVID na ano na money na lang kuno money na lang hindi gid no mag ano ka gid dapat no ano tawag nga hindi magkumpiyansa no isan tuod nga hapawang imo nga pagsalig pero hindi na magkumpiyansa gihapon no kay kun wala kaya salig ang mga iban mo dayang mga kaupdanan nagapati no kagati nagahimo ya sa nga kun pwede pa lang agud nga makalikaw sang sining COVID-19 kay ting bag-o pasubong no pinaka ginamonitor man ining Delta variant and other variants pagid sang coronavirus. Action Radio Philippine Standard Time, 1:45 na kita. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay sa akon man nga pagpanumbalik no aton nga pagaistoryahan ang aton man nga FYI topic. I think makabuli gini sa aton ho. no, ilabi na gid sa mga kon kaisa madasig mapaos abi no. Amuning nami kuno mo ang luya. Di ba? Standby dira sa aton nga mga ka-aksyon kay inatanan akon man nga i-share sa inyo sa akon nga pagpanumbalik.
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday. This time, diri kita sa pag-share sa inyo, no? Sa nga benepisyo, bala mga mahatag iya sa nga luya, no? Sinuda ang mahilig iyang maglaga, bala, no? Ang linagaan, no? Nga luya. Kay man, syempre, ang naandan ini sa aton, di ba? Ilabi sa mga kaumahan, bala? Or even ganit diri mismo, no? Mga aton iya nga mga may edad na mahilig ni sa pag-inom iya sa nga luya, no? Ginlaga bala nga luya, no? Ginpabukalan nga luya, na sa pagbugtaw sa aga mo ang ginainom kag ginasiling sa mga kadaman, no? Nga nami ni siya kuno para iya nga magpanami sa aton nga tingog. Matry mo ko na guro ng udamon. O kung basin nasubrahan ni gurong ako niya. Nasubrahan ni guro ako na nga doon naglaini ha. Char. Sige. Sa aton nga mga ka-action, no, diri subong iya nga hapon ako ni share sa inyo ang benepisyo nga mahatag man sang luya. Number 1, ginapanami sili ang blood flow, no? Ang pag-ilig sa nga dugo sa aton iya nga bilog nga nawas, nagkabulig ini para nga mas maayo, no, ang circulation sang dugo, ilabi na gid sa mga may high blood pressure or mataas ang cholesterol. Kag makabulig man agud iya nga tinluan ang ginaagyan ka dugo. That's why kay given gani nga good for the circulation of the blood siya. That's why nga ginatinluan niya, na ginatinluan niya ang passage or ang alagyan sa nga aton iya nga dugo agud nga mas manami ang iya nga pag-ilig, di ba? Ang ikaduha, ang luya gali makabulig man pampabaskog sang aton immune system. Bangod may ari ini siya sang gingerols, na kag ginger diol, na nga maka I don't know lang if I correcting ako nga pag-pronounce. No, imunuhan ako da sa mga ano naton, sa mga listener naton nga mga familiar sa term, no. Pasensya, wala ko na not check. Anyway, 'di ba? Anyway, no, ang luya makabulig
pangontra sa mga virus kag bakterya. Kag ginabuligan niya man kita agud iya nga pabakuron ang aton nga resistensya. Nagabulig ini agud iya nga tapnaon ang mga cancer cells. Good gid ini sa aton ang pag-inom ya no sa nga ginlaga dira no gipabukalan nga luya. Pero may iban bala nga hindi ka uyon kun may luya ang ilang nga linuto. Do ka lain kun sang inday nga panabot. Ang ikatatlo, ang luya gali makabulig para yan nga makakas sa mga babayi, makakas ang sakit ang kabudlay no kada mag-abot ang aton iya nga monthly period or may ara yung mga babayi kung kaisa naga-eksperyensya sang dysmenorrhea nga ginatawag no kabudlay di ba kung ma-dysmenorrhea ikaw mga kakilala ko man yung mga babae, hindi ugor babae hindi joke lang no, may ara-abi ng mga babae nga siguro na ano man bla nang namana nila sa ilaing nga mga iloy no kada mag-abot ang ilaing nga period do gabat siya gid sila nga kakapoy nga daw husto na lang nila ihigda. Pasalamat ko ako naka-experience siya ko na siguro ka isa na doon di ko may tsendihan. Anyway, pass is pass. Pero kasakit ito to yan. No? Ang dysmenorrhea gali no sa mga kababainhan, di ba? Tama kasakit ating akon nga magulang. No? Hindi ko na pag-mention kung sino ang magulang ko no? Kaya may ari man ini siya sang dysmenorrhea. Wow, sa kada mag-abot ang iya nga period, no ti pila bala ang iban nagalambot sang 5 ka adlaw. Ang iban ti ano nang tig-4 ka adlaw. Akon 3 kag tunga. May tunga pa yan mo. So amo na ang problema gali kun kaisa di ba kun may dysmenorrhea ang isa ka babayi kay do halos na lang hindi ka dai kagiho do wala ka balagana do wala ka gana mag bangon ako maka-experience na ko sa first day kay do kakapoy gid man tuod mo. Ang ika-4, nagdysmenorrhea na kung inustoryahan tam lang luya. Pero anyway, sa liwata makabulig na, makabulig gali ang pag-inom. Sang ginlaga dira yang nga luya. Ilabi ni sa mga babayi nga naga-experience siya sa dysmenorrhea or ang kasakit nga mabatsyagan sa kada mag-abot ya ang monthly period. Ang ika-4, nagabulig man para yang maghagan-hagan ang ginatawag inflammation. Makabulig like for example abi sa mga may arthritis or pagpanalakit dira sa diin man nga partes ang lawas ang luya gali makabulig. Nadumduman ko ginsugo ko ni Mother Earth ko masugba ko no luya masugba luya dason papaon ang luya kag ihampol kung diin tong gasakit effective tuod bawg ako ginagid ang ano ba pero naka-experience lang kag ginasugo kami ni Mother Earth magsakit gani kung din tong may naga-alay bala niya kami nga isugba to luya dason paon mo ayun amo nang ihampol mo kasi syempre init ang luya di ba ang ika-4 stress relief makabulig man gali ng ang luya para iya sa mga kung kaisa di malikawan like for example abi stress ka sa obra stress ka sa mga balayran mo dira nagabulig gali ang luya para iya nga magkalma sa imo dira Action James kung stress ikaw pwede ka mag-inom ka ginlaga nga luya hindi lang man ka nagakaon-untan
Isa man sa mga sa mga ambot nga wala diga kaon og tani. Duwas lang ni JM. Sige Ang ikaanom, ang luya at ti Arya makasiling gid ko yang tuod gid niya, na nagabulig agod yang pangtunaw, diba? Pangtunaw sa mga pagkaon dira naton kun kaisa bala kag syempre pag-absorb sang sustansya halin iya sa mga ginpangkaon naton. Makabulig ini ang luya. Di ba makitaan lang naton iban gani sa aton diri nagatanong iya sang luya. Wala kita kahibalo nga arat ang gali sa aton palibot ang makabulig man sa aton. Ang ikapito, manami pagid siya kay nagaboost sa gali siya, nagaboost siya for brain function. Ang pag-alerto sang imo iya nga paminsaron sang imo dira iya nga utok. Di ka pa ni mag-try Action James? Bulig ni Simo para maging alert ka kay syempre nagaunay ikaw sa computer like man sa akon. No? Ang tuloy sang naga-quarantine ko muna. Isa ni sa mga ginainom ko, no? Kag lemon. Dako gituod ang nabulig. Bisan tuod nga nasubrahan akong kaisa. Sige lang No, sige lang kay para yang ma-make sure lang gid yang hindi ko batsyag sang kun ano. Hindi ko na karon ma-fit, di ba? So, di ba sa pagbalik ko, wala ka lang gid ko sang magin batsyag. No worry. Sige. Sa mo ni ang pilaman sa mga mabulig sang luya sa aton. Makitaan nyo lang da sa inyo nga palibot kung nagatanom gid man kamo sini. Pero pawala ka lang da, balon mo lang si mama mo, luma daw dagko na tong imo nga mga luya, mga ayo ko to be. Or ni gani mo bakal ka tos libertad, barato lang man Sin makabakal ka lang da pulo ka piso nga pila na nimo ya ka lagaanay. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:05 na kita. Subong kay wala kita iya sa nga pagabasahon nga sulat. Ari i-share ko sa inyo, no? Sa aton nga mga ka-action, ang aton yang pagbalik, di ba la? No? Sang aton nga bulig, ayuda, no? Sa aton nga mga ka-action, para ini sa amon nga palaabuton, lapit na lang no? Lapit na lang nga celebrate namon sa amon ya ika-52 ka tuig nga anibersaryo, no? Sa paghatag man sang balita, no? Pag-share sang mga trending dire mga topic, sa mga tagpalamati namon, mga maukod gid namon nga mga listeners sa Action Radio Bacolod. So ari Sapniversary sa ARB. Diri mi naman kot di kagina sakon si di na to saman. Basahon ko gitong iya nga ihambal. Dahil again, pangitaon ko da na yang iya nga again message. Ari to na di mo. Di na to man. Ari sa si Giselle Sigonla. Ambalya, Action An, good afternoon. Ask lang ko paano magpa-register sa Sapniversary. So, dira ikaw Ma'am Giselle Sigonla, magpamati kay ihambal ko na sa imo kag sa aton nga mga ka-action kung paano maka-intra sa Sapniversary sa ARB. Kay syempre, kadungan inisang amon ika-52 ka tuig na. No? Nga anibersaryo, adlaw-adlaw kami nga maghahatag sang syempre, kung ang ato national government may social amelioration program, di may ayuda man kami para sa inyo. No? Labi na gisamon yung mga listeners. Diba, Action El Rey? Ini ang sulit ang papremyo anniversary special sa Action Radio Bacolod. Sino ang pwede maka-intra? Tanan nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ilabi na gid ang amon nga mga listeners pinaagi man sa transistor radio. Paano maka-intra? Umpisa, nag-start kahapon
Hulyo 16, tuig 2021. Nagbato na kami, no? Sang inyo yung mga entries paagi sa text message. Anong numero ang ginpadalaan? Ang numero 0970-4951-202. Salwat, 0970-4951-202. Ang mga masunod nga pwede ninyo ibutang sa inyong text message, Aksyon Radyo Bacolod, programa kung sa diin mo nabatian ang promo, pangalan, edad, address, kag contact number. Example, Aksyon Radyo Bacolod, Kama, Subong Abi. No, isa naman ni ka-entry. Aksyon This Is My Life. Ay mo pangalan, El Rey Dotillos. Dotillos? Dotilos. Edad ni Aksyon El Rey gani man. 35 at 22. Sige, 22. Taga diin si Action El Rey. Taga din ka Action El Rey. Barangay, ano ka gani? Barangay ano na siya? Barangay Mars? Sure na sa? Purok Mars lang na balaan ko eh. Barangay Mars sa San Enrique, ka Action El Rey, no? Barangay Mars, San Enrique. Upod kay Action Nelmar, Madera. Na? Sige, dason, after sina, sang imo iya nga address, syempre, ang imo nga contact number. No? 11 digit. Like, sa ginlawag kuman nga imo iya nga ipadalaan sa imo nga text message. Okay na? Sige. Kompletohon ang detalye nga ginapangayo. Aragali naga-flash man sa amon Facebook Live. No? Kompletohon ang detalye nga ginapangayo agud nga ma-validate ang imo nga entry. Kag adlaw-adlaw magpamati, di ba? Kay para may ideya ikaw kung paano nimo makuha or paano nimo mahibaluan kung isa ka sa nagdaog. Sa kada adlaw mag-raffle, no? Mag-raffle kami sa nga isa iya ka or mag-raffle kami sa mga tagdaog on air. Kag syempre kami mismo amo na nga siguruhon mo nga active ang imo iya nga ginbutang nga numero, cellphone number. Agod, kung tawagan ka dira namon, agad-agad makasabat ikaw, kag make sure mo man ha, nagapamati kagit. No? Ina ba lang pagtawag namon, bation sa likod. Bation man sa cellphone nga, ano, ang tawag na, naga-echo bala? No? Ang akon halimbawa tingog, no? Ako abi ang nagtawag, no? So bation ang tingog ko, meaning naga-monitor ikaw. Kay man, kung wala ka naga-monitor kag hindi mo masabat sa sulod sang na duha ka beses, liwat kami ang magabunot, no? Sayang ang 500 pesos. So dapat bantayan, na? Agang isa pagigali, bantayan man kung ano ang program sa amo nga oras, kilalahon ang mga anchors o kon reporters. 3 ka mga tagdaog ang magabaton sang tig 500 pesos sa kada adlaw. Wow! 500 pesos. Sana all. Now, kag sa adlaw sa ngamo niya anibersaryo sa August 17, 12. No? San dosena ang tagdaog namon. Magabaton ini sila sang syempre mga papremyo man from Aksyon Radio. Paano naman yung makuha? No? Paano makuha? Ipadala ang 500 pesos nga cash paagi sa mga remittance center. Maklaim ang premyo isa ka adlaw matapos malawagan kag nagkompermar ang imo iya nga entry. San o masugod ang raffle indayan? Masugod kami na mention ko kahapon, nag-start kami sa pag-gather sa inyo yung mga text messages or inyo nga mga entry. Pero ma-start kami sa pag-raffle August 2. Agosto 2, 2021. Tandaan, copy na ba? Sige Mga impormasyon yung mga dapat tandaan. Siyempre, ang kung ikapila na ni namon katuig, no? Ika 52. San o? Agosto 17.
Sino ang mga anchorman kag reporter sa Action Radyo? Action Fred Salanga, Action Boy Duran, Action Artay Hupon, Action Rex Cantong, Action Wilma Sugaton, Action Marlon Genovea, Action Brian Morden, si Action Eric Magbanwa, Action Alvin Grava, Action John Diaz, Action Dorel Cabato, Action Dale Salazar, Action Ann Defensor, kag Action Eden Aboso. Na? Siyempre, tandaan man ang tagline. Kay pamangkuton ka karon sa last part na. Okay, para mabalaan gid kung listener ka gid. No, tandaan mo ang extra or kag ang tagline namon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang extra sa Bacolod, aksyon radio. Ha? Dapat magpamati kag sa liwat ang background dira ninyo dapat mabatian kag para ma-make sure nga naga-monitor ikaw sa amon iya nga program. At ano pa nang ginahulat mo? Padala na diri sang entry kay sa August 2. Make sure gina iya, no? Nga isa ikaw. No? I-claim mo gina iya nga isa ikaw sa mga tagdaog sang 500 pesos. Kung hindi pa man sa kada adlaw, base isa pag sa anniversary. Sa adlaw na gid mismo sa PETSA, Agosto 17. 12 kabilog ang magdaog, ti base isa ikaw dira iya. Ha? Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:14 na kita. Okay na ba? Klaro na sa ato nga mga ka-aksyon na naga-monitor. Si Ma'am Julie Militado Patrimonio Hambalya nag-stand sa kuno iya entry. Why man nag-reply kuna bato ng iya kuno nga entry. Thanks Gid for your answer. Okay, sa imo Ma'am Julie Militado Patrimonio, no? Ang imo nga entry ginsend basta naka-send ka, good na na siya. Okay? Good na na siya. Kay man ang amon dira nga isa man ka upod, no? Ikwao ng inyo nga mga details. No? Basta nag-send ka sa ginlawag ko nga numero, sure na gina nakasend ang imo iya nga message. Entry na na siya. No? Pero kung gusto mo kang nagapangduha-duha ka, pwede ka ka-send liwat para iya mapiho mo gid, no? Nga nag-sent, no? Nag-message sent ang imo iya nga message, di ba? Ika, bisan tugtugduha lang ha, or tatlo, hindi na pagbasobrahe kay basi malibog mo na ulo sa nga kundi nga mga upod nga amo ya ang magakuha sa inyong nga mga ngalan. Kaya syempre, siling ko gani i-raffle, di ba? Meaning, pangsulat na namo ng inyo yang mga ngalan, kag pangkulukuson, kag magabot kami sa amon yang nga bulang kristal, di ba? Kag di kung matawgan ka, sure na sure ka ginagayo, di ba? Sige si Ma'am Virgie Olpinda. Isa lang na Ma'am Virgie, no? Imo lang imo lang kahit syempre isa lang man ang imo nga numero. Pero kung damo kada numero, kag pwede mo ya paintrahon man ang imo ya nga bata. Pero make sure mo lang nga kahibalo man siya magsabat, na? Basta may ara ka lang da sang numero kahit syempre 1 and 3. Siyempre, isa man ka numero ang imo gamiton. Cellphone number ba lang ginamin ko? So, amo na ang makabig na ton nga entry. Pero kung damo kada numero, kag kung pangtawagan ina sila, kahibalo sila magsinabat, another entry. Diba? Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. Standby sa ato niyang mga ka-action. Kaya sa aton man nga pagpanumbalik, diri kita sa aton nga first part sa aton nga horoscope. Agapasimbangwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag
liwanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutla Sinadulong sa inyo sa adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa. Mayong hapon sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live si Sir Alex Montesa. Good afternoon. Sa kay Ma'am Lizelle Miranda Sakare. Mayong hapon man. God bless always. Okay. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. And Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob. Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Kag Pamilya Dialagdon, Rafaela, no, sa Pandanon, DSB. Si Sir Melily Oligo mayong hapon man kag tamyaw niya kuno si ginabalik ya tamyaw si Sir Alex Montesa kag si Ma'am Jinky. Okay. Sa kay Don Agapito, grabe nga pangalan ba? Don Agapito hampas lupa di magiba. Mayong hapon dira sa mo sir ha. Salamat. Sa kay oy, kay Tiyoy Elvis Kutamura, ang ako nga tiyo mayong hapon dira sa imo Tiyoy, mayroong nga pag-monitor. Naga-work ka subong. Salamat gid. Sige, sa kay Sir Noel Amar, sa kay Nelson K. Albao, salamat gid. Kay Ma'am Suzette Alunan, mayong hapon. Kay Ma'am Ana Sinoro, good afternoon, stay safe and God bless. Salamat gid. Ma'am Jean Oisy Sir and Ma'am Christine Villalobos, madamo man nga salamat. Sa kay Jessa Are, hamaya tamyaw ko lang family Are, no, kag Carbajal, kag kay Marlon kuno nga nagakaon. Sige, ano na ginakaon ni Sir Marlon man? Mayong hapon. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon, naga-monitor from Barangay Pandanon, DSB. Si Ma'am Giselle Sigunla sa liwat, mayong hapon. Okay. Rachel Praico, check to yung pa-pronounce ko, Figuedero. Mayong hapon, Inday watching from Iloilo City, Bisan ECQ kami, subong good vibes. Yes, good vibes lang, hindi pag pamensaras ang madalom, no? Kay madula lang ina. Di ba? I-pray na lang natin nga madula, kag magbalik sa normal ang aton nga status, diba? Madula na lang si COVID-19. Okay, si Ma'am Jocelyn Libuon Despojo, mayong hapon. O si to, nalipat ko ngalan. Nalipat ko ngalan mo to. Anyway, imo na lang din imo na lang din Facebook name na si November Tango Juliet. Nalipat ko pala to sa iyong pangalan. Pasensya gito Well, anyway, mayong hapon dira sa imo. Ari lang ko distraction radyo to no? Halong-halong dira with your girlfriend, no? God bless. Okay, sa kay Ma'am Virgil Pinda. Yes, at last nakita nyo na ginman ko. Baw, no pila ginamik lawig, no? Well, anyway,
Naga-monitor si Ma'am Virgil Pinda sa Celine Homes. Pa-shoutout lang ko na siya bata sa Calatrava. Sa San Carlos, si Roslyn Bizon, kag sa Yaman family. Mga Olpinda family sa may Kanturay, si Palay. Nagapamati sila always sa This Is My Life. Ang pal ni Sir Alex Montesa, Samlia Ginger Tea effective gid na against sa paos kag sa ubo. Mas manami na siya kada kaagahon ni Guru. Antes magbutlak ang adlaw, mas healthy kag beneficial gid na. Sige. Sa kay Ma'am Daday Hilado mayong hapon, tamyaw niya lang kuno Hilado, no? Una Hilado sang Barangay Alhis. Salamat gid and God bless. Okay. Si Christopher, welcome back. Sa kay Ma'am Inday Blaza mayong hapon, Sir Ray Baryoga, good afternoon. Kagapon nag-message ka, subang I'm back. Mayong hapon dira sa imo, Sir Ray. Ano dang imo nga pamahaw siniya nga inoras? Si Sir Joel Libakaw mayong hapon man naga-monitor sa may barangay Hilamunan, Cabancalan City. Sige, salamat ged. Si Ma'am Julie Militado Patrimonio sa liwat, salamat. Si Tino lawagon, sige, lawagon ko liwat ang numero, din na tong numero 0970 ay din na to ay lang gina 0970-4951-202 sa liwat 0970-4951-202 na Tino, okay, sige, sa kay Miss Athia Kim Eriman, dra sa Banwa sang Morsha, good afternoon. Ma'am Christine Minyas Villalobos, sige, salamat gid ano. Raquel Villapuerta Martinez, naga-monitor sa Barangay Alangilan, Purok 6 sa may Tasoys Farm. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:26 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This Is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday. Hambal ni Ma'am Virgil Pinda, gali hambal ya. Nagaidom siya kuno sa nga ginaga yang aluya, no? Kay man nagakwar siya ti needed kid, no? Kaytud man gid mo, no? Antay-paos. Ang ginalaga, or pabukalan nga luya. So, namigid man siya tuod. Okay. Standby sa aton yung mga ka-action. Kay this time, diri kita sa pag-share sa inyo sa aton man nga horoscope of the day, aton kapalaran for today, sa subong man nga adlaw sang Sabado. Hulyo 17, tuig 2021. Unahon nato ng sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, mangin masalimuot ang imo adlaw. Kung mamati ka dala sa mga mahilig bala magpanggamo or mga pasaway, mas maayo ituon nimo sa iban ang atensyon para iya nga mangin produktibo ang imong adlaw. Man kung may mga tawo gani nga mahilig bagsabad-sabad,
Ang imo dira nga obligasyon do hindi mo man matungdan. Sa mga Cancer, lucky numbers 19, 27, 38, and 45. Pink is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, ang mga pagtulunan sang nagtigad. Gabay ina sa imo sa palaabuton. Magamit ini para iya makuha ang imo nga handong. Kani ano man dira ang mga ginatudlo sa imo, magagmay man ina or mga bagay-bagay nga na-eksperyensyahan nimo, gamita ina agud iya nga mangin maayo man or gabay sa imo nga palaabuton. Sa mga Leo, lucky numbers 45, 19, 25, and 54. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, mangin malipayon ka subong. No? Matapos ang imo nga ulubrahon sang matawhay kag epektibo nga pamaagi. Syempre, importante man Virgo, kung nakatapos ka na dira sa imo nga obra, magpahuway, i-relax ang lawas. Agod iya sa pagbugtaw nimo next day, katawhay sa imo ya paminsaron kante ang imo man nga mga olobrahon is mahimo nimo sang maayo. Sa mga Virgo, lucky numbers 29, 17, 39, and 45. Kiwi green is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra. Sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23, may mag-aabot subong nga wala nimo iya ginapaabot. Pero may masaksihan ikaw nga ikalipay nimo. Kag imo man mahibaluan nga tampad ang yatuyo sa imo. Sa mga Libra, lucky numbers 39, 15, 26, and 43. Ruby red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio. Sa mga Scorpio, Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22, ang imo balabatasan nga maayo, mabuon, magabulig ina siya agud iya nga magsulod sa imo ang mas madamo nga blessings. Hindi pagpatulan ang mga tawo nga duhungod sa buot gud nga magpanghilabot sa imo. Bangod, kahisa lamang ang nagapangibabaw. Sa mga Scorpio, lucky numbers 11, 28, 18, and 39. Amaretto brown is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Sa mga Sagittarius, kung pwede pa lang, ini maghalay dira gasto. At itipid, magtipid sang kwarta. Disiplinahon ang kaugalingon. Sundon kung may ara ka dira sang budget plan, no? Para hindi magdamo ang imo ya utang. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 21, 32, 45, and 39. Blueberry is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:32 na kita. Amo yan to ang first part sa aton iya nga horoscope sa subong nga hapon. Hambal ni Sir Ray Baryoga, iya pamahaw barbecue nga saging kag kape. Wow! Timing gid ina. Timing gid ina basta mo ni nga inoras na. While nagkapi-kapi ka dira for sure nagaulan-ulan gid sa inyo Sir Ray ay. Dahil gani nagaulan mo. O si Ma'am Raquel Villapuerte Martinez, Ma'am Raquel, isend sa numero nga ginlawag ko kaina. Hindi diri sa Facebook Live.
kay hindi ni siguro naton mabaton ay. Sa numero nga gin-share ko kay na ginlawag ko na okay lang ba Mama Raquel? Ari ang numero ho nga padalaan nimo sir 970-4951-202 na. Okay lang ba? Sige ipadala lang sa amo to nga ginlawag ko nga numero kay pasok ginadayon ng imong entry. Hindi lang din iya sa Facebook Live. Greetings lang na di imo. Sige, salamat gid. Wala dayon nag-ulan, pero bugnaw. Wala na ginaya, hindi na ginaya magbago siguro ang kabugnaw sang Panyampo. That's may barangay Pandanon sa DSB. Sige, Sir Ray Baryoga. Salamat gid. Enjoy your coffee while eating sang barbecue. Banana Q gali na. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Sa akon man nga pagpanumbalik para nabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandorawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandorawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM,
ang harana sa DYEZ Action Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Kag pabalik diri sa aton programa This is My Life. Diri kita sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Capricorn. Sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19. Isa ka rekomendasyon ang mabaton. Subong Capricorn, mabayaran ang imudra ang mga kautangan. Capricorn lucky numbers 14, 23, 36, and 47. Lilac violet is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, ang pag-shopping, kaupo ng pamilya, magkadugang inasang kalipay. Pero halungan, ang imudra ngay kaayong lawas Aquarius. Sa mga Aquarius, lucky numbers 19, 22, 37, and 52. Saffron yellow is your lucky color.
Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 tubtub Marso 20, hindi magpangduha-duha nga ipakita ang imo na batsyagan. Dari mag-aumpisa ang meaningful relationship. Sa mga Pisces, lucky numbers 49, 19, 27, and 52. Magenta red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtub Abril 19, makita mo ang imo nga mga childhood friends sa class reunion. May bagong oportunidad ang pangamuhian. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 13, and 38, and 41 pagid gani. Aries green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20, ang creative project matapos subong. Ang imo best friend, imo mangin life partner. Sa mga Taurus dira, lucky numbers 48, 18, 54, and 34. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21, ang sentro sang kontrobersiya may angot sa finances. Tun-an ang potential investments antes sudlan. Budlay na kibasi mabulilyaso ikaw. Sa mga Gemini dira, lucky numbers 16, 26, 39, and 42. Blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:45 na kita. Amo yadto ang aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today sa subong nga adlaw sang Sabado. Si Sir Eddie Laos mayong hapon, naga-monitor siya from Cane Town, Victorias. Na? Salamat kita sa pag-monitor. With Nanay Isabel ko no. Si Sir Serafin Katubig mayong hapon man. Naga-monitor siya from John I. Na? Sa may Escalante City. Sige, salamat Gid. Gamay lang ba lang nga information, no? Nabasahan ko ining may kaangtanan sa pagpositibo, no? Sa nga isa iya ka aktor kag di syempre isa man ka mayor, no, sa Ormoc City, si Richard Gomez. Siya mismo ang naga confirm sang siniya nga balita, may kaangtanan sa iya pagpositibo sa COVID-19. So, sunod diri sa alkalde as well as isa man ka aktor, balya nagbatsyag sa sang mild pero manageable naman nga mga sintomas sang COVID-19. Kag dugang pa sini, importante lang gid kinahanglan niya pila iya ka mga precautionary measures nga gina patuman sa ang Department of Health, pagpahuway, isolation, no? Amo ni ang ginahimo sa karon sang aktor sumuman na alkalde sa syudad iya sang Ormoc, no? Pagud iya sa tuyo man nga hindi na siya magkapanglaton. Pero I think after niya siguro nga gin-confirm nga nag-positive sa COVID-19, ang contact tracing, no? Contact tracing efforts nga may ginpatigayon, ati partikular ng mga kaupod man niya, no? Kung nagasulod siya abi sa iya nga opisina, and also sa mga kaupod man niya kung may arabi, for example, naga-shoot siya, no? Or naga-arap na sa isa ka pelikula or sa isa man ka teleserye, ati kinahanglan niya man sa gihapon, di ba? No? So, amo na ang mga kinahanglan nga i-abide or sundon sa aktor nga si Richard Gomez. Kagkadungan man sang iya nga kumpirmasyon, no, nagpalayag sa publiko
ang aktor subong man alkalde nga kun mahimo, no? Pag syempre, actually hindi lang man si Gomez tanan nga mga health professionals kag mga opisyalis sa gobyerno kag bisan gani iloy naton amay naton nga paano dumgid kung mahimo, no? Kung mahimo hindi magkumpiyansa sa ginatawag nga COVID-19 kay man amo na gani isa na silingko wala ka lang kahibalo basi bala ikaw dira carrier na sang virus pag abot mo sa inyo balay pero pawala ka man lang wala ka kahibalo if halimbawa mabaskog bakod imo immune system di ko may pigaw-pigaw dito sa imo nga kaupdanan sulod balay sila to yung magbalatian sila to yung magbatsyag apektado sa gihapon ang bilog yang nga pamilya paminsaron mo na lang ay isa sa inyong pamilya ang mag-positive yawan gid ka mo dalon man ka mo sa isolation dalon sa isolation facility iswab kasakit kayo na-experience ko gid ang swab kasakit kaayo ano nang imo yang ilong oy hindi ko maintindihan hindi man ipampakulba kundi awareness lang ni sa aton nga mga ka-action awareness lang ni sa aton kung hindi mo gusto yung maka-experience sa na-experiensyahan ko mas maayo magsunod ka na lang sa protocol i-share ko ang experience ko sanggin swab ano-ano walang iya nga nagasamo-samo ang akon nga emosyon kay man sanggin syempre may kitaan nyo na aware man ko mga guro naglantaw ka mo sa Facebook no di ba sa mga video kung paano ginakuha kung anong ginatawag na swab test di ba so ang cotton gamay lang na siya for the sake lang nga makaigo lang sa aton nga buho sa aton iya nga ilong dili astaw kasakit kaayo sa dito do pamatsyag ko do nag ko ang feeling na bala nga nasalamukan ka amo nang feeling nagaluha-luha ka kadugay-dugay ginhambalan ka sang naga sa imo kuha sa imo sang sample nga nang nga naman miss nga naman miss kaya si imo naman nga tilaukan kuhaan ate nagsamo gid nga akon nga emosyon kay man ako danay lang gid miss ha kaya wala po ka get over nagaluluha ako sa ano ba makibot ka nga naslamukan ka di ba mo nang tendency kun kay isa nga nagaluha-luha ka gid pero to ay ang feeling nga ang sakit sa imong ilong tito medyo lawig-lawig antes iya nakakas wala man ko wala ko nagihoya ka nakulbaan man ko di ba amo nang ginalikawan ko galing kay tinigid balikawan so amo to ang feeling di ba so kung ikaw hindi mo na gusto ma-experience ang amo na nga ginhimo no sang aton iya nga mga medical professionals in order lang para mahibaluan kung bala nag-positive ka or negative make sure nga ikaw mismo tinguaan mo si mo galingon nga hindi ka magbalatian hindi ka matapikan sang COVID-19 kag ang mga basic nga ginapanomdom sa aton suksok sang face mask kung ara ka sa mga guwa dira maglagaw-lagaw ka kundiin pagsuksok sang face shield panigurado lang na iya kag ti dala lang sa imo nga alcohol dala lang sa imo nga alcohol kay para yan nga kundiin man dira nakakapyot ang imo nga kamot kadto ka BCR hindi malikawan makakapyot ka sa sa portahan sang CR di ba sino-sino drang nag-uyat so ti amo na make sure mo man so amo ng mga feeling so amo to pagka pagka after na naging panganga naman ko nakakadlaw ko kay kalam-kalam sa dila kakalam-kalam sa dila gakadlaw mo ang sa akon ang basta si Miss to nalipat ko kung sinuot ko sa nurse to I think ito syempre part man sa medical team hamba ko danay lang gid miss kay do hindi ko pa mapungga na nga ako ang kakadlawon kay kakalam-kalam gid kayo mag-igo gali no kakalam-kalam kayo do hindi mo maintindihan tapos ginahambalan niya ko nga ipagwa ang dila ay
nagpasulod ang ako nga dila. Kaya miss pagwaay mo nga dila. Pagwa ko na pagkadugay-dugay, ti kay kakalam, gabalik sulod. Hindi ko na makontrol. Amo na siya Ray ang feeling. Amo na na-feel ko sa singing kuan ko as in gidya nga nang galuha ko nga gautoy-utoy ko kadlaw. Ay nakalaman ko sa dila sa baba na gin kuhaan. Yan muna ang feeling. Gusto nyo man? Kadlaw lang kumusakon nga tatlo pro. Kadlaw lang mga tatlo. Sige lang nga. Wala gina problema. Yuhom lang kamo. Kay hindi ko na ipag-i-pray. No? Hindi ko na pag-i-pray kalain man karon. Magluwas lang guro ko na requirement sa inyo, 'di ba? Or requirement sa aton tanan. Kadra kinyo gidayon ma-experience ang ginasiling ko nga masamo ang imong emosyon, makadlaw ka o kung mahibi ka. Sige, alas 2:53 na kita. Si Ma'am Rona Rihida Trava gali umayong hapon. And by the way, mayong hapon man sa former principal sa Felisa Elementary School, sa kay Ma'am Milagros sa Makayan, kay sa kay Ma'am Lourdes Guanzon, kay sa iya nga bana si Sir Chong Guanzon. Wala duty subong ang taga RTN. Pero mayong hapon, sa ila Taminda, sa ila ni Tanida, sa ila man ni ng Joy, ng Tintin, ng Larry, ng Norlin, and sa kay Kapin. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor from time to time diri sa Action Radio Bacolod. Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Kay diri kita sa aton man nga orasyo, Imperata. Nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtumlag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud Budlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. sa pag kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sa Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen.
Sa imo pa namang nagadangop kami, umahal nga ilunis ng Diyos. Hindi pagtamaya ang among pag-ampo sa among mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan ng mga katalagman. O mahimayaon kagulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit. Igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Okay, salamat kay Tita Wilma para sa aton man nga orasyo imperata. Si Sir Joel Mosquera galiw na kayo home siya sang ginhambal ko, sang gin-share ko. Ang balya sa ila ko no yan, do every port ginaswab sila. That's why nga daw naanad naman siya. Ako to be sir first time. Kung kay isa tuod kun mga amuna nga mga nagakatabo nga perme no kada paglabay ninyo abi sa mga 40 may tendency ginatuod nga dumaanad ka na lang na sige sa kay Miss Raquel Villafuerte Martinez, salamat kay sa pag-monitor man dira sa siniya nga tinion. Antes man ang aton iyang 3 o'clock prayer. Diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day gikan sa Proverbs chapter 20 verse 22. Do not say, I'll pay you back for this wrong. Wait for the Lord, and He will deliver you. And this time, diri kita sa aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon sa pag-upod man sa akon sa Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Sa liwat, ini naman ninyo alagad, ini si Inday. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!